Sa ibang pang balita lokal, paga-imbestigaran sa Regional Civil Security Unit 6 ang gina-alegar nga illegal nga paghimo sa mga palupok sa Arevalo, Iloilo City. Sa interview sa Radyo kay Police Lieutenant Colonel Jomero Sententa, Assistant Chief sang Regional Civil Security Unit, iagin pahayag na kabaton sila sa impormasyon nga may grupo nga nag-manufacture sang palupok sa nasamit nga lugar. Sunod sa iya, padayon nila ini nga gina-verify ang mga detalye samtang nagatipon sa ebidensya. Ginpahayag niya nga kung mapamatudan ang mga illegal nga operasyon, posible nga magpangatubang sang penalidad. Ang nagapaligayong sini nga naglakip sang anong kabulan tubtob sa katuig nga pagkapreso, pag-confiscate sang tanan nga inventory kag stock sang palupok, kag multa nga naglabot sa 20,000 tubtob 30,000 pesos. Nabaluan nga base sa data sang RCSU 6 wala sang licensed manufacturer sang palupok sa Western Visayas. Bangod sinibi sa nanong nga paghimo sang palupok sa rehiyon nga wala sang permit ginakabig nga illegal. Panungyan pa ni Sententa kinahanglan gid magsunod sa mga protokol kag regulasyon sa otoridad agod malikhawan ang peligro nga dala sang palupok. Kung may grupo naman nga interesado maghimo sang palupok, dapat gid magproseso sang kompleto nga permit sa ila opisina antes pa magsugod sang operasyon. Ma'am, sa data namin, negative tayo sa buong Western Visayas ng manufacturer. Only dealers lang po, 10 lang po yung registered natin na dealers. Kung may mga registered na manufacturer, siguro meron tayo sa NIR. Nung atin pa noon, under pa ng Region 6 yung NIR, meron talaga sa NIR. However, dito sa nalipat na po sila. So, ibang area na po kasi yung NIR, ibang region. So, I don't know kung merong nagdagdag doon o wala o may nagbawas. Pero dito sa atin, negative talaga tayo dito.